Si Merla. Si Merla nagaeskwela sa ikaduha nga halintang. Nagapuli siya dayon sa iya balay pagkatapos ang iya klase. Ginabuligan niya ang iya iloy sa ila gamay nga tindahan. Nagabulig man siya sa pagsara sini kun gabi. Si Merla. Si Merla nagaeskwela sa ikaduha nga halintang. Nagapuli siya dayon sa ila balay pagkatapos sang iya klase. Ginabuligan niya ang iya iloy sa ila gamay nga tindahan. Nagabulig man siya sa pagsara sini kun gabi. Si Merla. Si Merla nagaeskwela sa ikaduhang halintang. Nagapuli siya dayon sa iya balay pagkatapos ang iya klase. Ginabuligan niya ang iya iloy sa ila gamay nga tindahan. Nagabulig man siya sa pagsara sini kun gabi. Si Merla nagaeskwela sa ikaduha nga halintang. When we say eskwela, that means study or go to school. Ikaduha, duha, that means second. A halintang is a level. So, Merla is in 2nd grade. Nagapuli siya dayon sa ila balay pagkatapos ang iya klase. When we say puli, that means to go home. Dayon is immediately, balay is house. When we say pagkatapos is after sang iya klase. When we say class, that's klase, that's class. Nagapuli siya dayon sa ila balay pagkatapos ang iya klase. So, she immediately goes home after his class. Ginabuligan niya ang iya iloy sa ila gamay nga tindahan. When we say bulig, that means help. And then iloy is mother, gamay is small, and a tindahan is a store. So she is helping her mother look after their small store. Nagabulig man siya sa pagsara sini kun gabi. When we say bulig, that means help, and then sara is close, and gabi is night. So she is also helping close the store every night. Si Merla. Si Merla nagaeskwela sa ikaduha nga halintang. Nagapuli siya dayon sa ila balay pagkatapos ang iya klase. Ginabuligan niya ang iya iloy sa ila gamay nga tindahan. Nagabulig man siya sa pagsara sini kun gabi. If you learned something new from this video, please don't forget to click like, leave a comment, and subscribe. Moreover, you might also want to watch the next video on the screen. Maraming salamat, thank you for watching, and see you in the next video.